Podcar transport system gipresentar kay Mayor Treñas sa kompanya nga Foodtran Philippines. Excited si Mayor Treñas sa posibilidad sang Podcar transport system sa syudad sang Iloilo. Kasunod din sa iyang meeting kaupod sa Future of Transport Philippines Incorporated o kon Foodtran. Sunod sa alkalde, gipresentar sang Foodtran Philippines ang ilang proposal para sa implementation sang Podcar transport sa Iloilo City. Base sa presentasyon ang Foodtran Podcar system ang mayar sang suspended automated transit network nga sarang makakarga sang 20 ka pasahero. Ang ini nga teknolohiya ang ginagamit sa mga pungsod sang China, Japan kag Germany. Ginapananaw suno kay Mayor Treñas nga ini na ang sabat sa nagapadayon nga problema sa trapiko kag magabukas ang posibilidad sa makabag-o kag sustainable transport system. Nagapati man ang alkalde nga kung madayon ang proyekto, resulta ini sang mahusog nga public-private partnership nga dakaugid ang mga benepisyo sa pumuluyo. Makadalaman ini sang dugang nga kauswagan para sa mga Ilonggo bangod sang ginalantaw moderno nga transport system. Nagalaom si Mayor Treñas nga gilayon masundan ang meeting kaupod sa mga potential investors. Pagatunan sang maayo kung sa diin mahimo ipahamtang ang proyekto para sa kaayuhan sang kadamaan. Pagatunan man ang mga inepekto sila sa mga dalan, lakip na sa mga negosyo sa palibot sang syudad. Kevin Patrick Casipe para sa Level Up Patrol.